This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Daycare workers ang ilang mga trabaho, pero bangod sang pandemic, nangin instant nga taga-preparar sang pagkaon sa mga gina-quarantine. Nangin frontliners naman sila. Ang iban sa ila, namatyan man, kag nalatnan man gani sang COVID-19. Yari ang ilang istorya sa sininga episode sang Baganihan. Kada adlaw nagakadto sa Estefania Elementary School ang daycare worker nga si Girly Bawang. Imbes nga magtudlo, masako siya nga naghahanda sa mga linuto nga pagkaon para sa mga naga-isolate kag mga nagatrabaho sa mga quarantine kag isolation center sang Bacolod. Bisan ga ulan niya sir, dapat makatugi kami di. Makatugi kami di para on time na makaprepare kami sang breakfast, sa mga ano namon, sang una ano pa mon sir mga PUM pa mo. Kaagahon pa lang nagahalin na siya sa ilabalay, upod ang iaanom katuig nga bata nga lalaki para temprano pa mahanda ang mga kinahanglanon sa kusina. At bisan nga kabudlay, bisan ka delikado, go lang, wala ka choice. Kay ti, dapat mo. Amo na bala siling bula sir nga karis go, kadelikado, pero mas delikado kung lakauno ng pamilya mo, kay ti, mapatay ka mo sa gutom. Sumugod sang pandemic sang nagligad nga tuig, ininang ilan na andan nga trabaho sa mga daycare workers nga nawad-an man sang obra sang naguntat ang face-to-face classes. Ang Iloy nga si Jeda May Guancia ang nagbulos naman bilang manugluto sa quarantine center para sa Iloy nga si Amalia nga napatay sang Desyembre 8 sang nagligad nga tuig. Eskwela ko sir before, sa tabi pa si mama, eskwela ko sa Riverside, ako ako caregiver. So manugtapos na tututan sir, sang last December. Galing kay, unfortunately, si mama, tabo si mama, nang dito ko naguntat ko. Istorya ni Jeda, Desyembre 6 sang kaagahon sa naghalin sa ilabalay ang iya Iloy para magtrabaho. Wala siya magdumdum, gaamo na yadtong ulihin nila nga pagkitaay. Si Amalia ang natumba, bangod sang brain aneurysm. Nadala pa siya sa ospital, apang wala na siya natabangan pa kag napatay. Months na nang ako na bilang matindog sa balay do. Ay, ako nanay, akong tatay. Nanay pa si bata. Do ka, dugin mold dito sir nga nagsugod ko para sa facility. Do nag-responsible ko bala sir nga sa una. Si mama na kataning sa asa. Marsubong namatyagan ko kung ano kakakoy. Ang isa ang nanay niya, kasakripisyo sa mga bata. Kaya kami na-appreciate yung effort. Kaya muna, wala lang malahap. Sa Disyembre 10 ang birthday sang Iloy ni Jeda. Gani, plano niya upod sa mga daycare workers nga sa quarantine center i-celebrate ang birthday sini. Oh, sir. Isa nang wise, nakabalong isa ko nga rin. Kasi isa sagwa nga galuto ko na isa, sir. Gibe ko na, sir. Nang mambalago ko nga. O si mama mambana sang, hindi ka tayo mapasok ka na. Amo ginayaya nga una-una. Yung nga reaksyon na magkapyot ko biluwag. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang duha pa ka mga kaopdanan ng Jeda ka Girly. Si Leia Atar nga nagpositibo sa COVID-19 na-depress sangyara sa self-isolation. Wala siya sang iban nga maistorya. Nanantaw ang mga apo ko ko daaga. Wala rin yung makikita si apo ko siyang kami sa bayan. Universal psychology naman yung gamit ko. Enjoy nga yung mga apo ko nga. Dapat kuya. At least wala ko yung friend. Kaya ara ko yung pamilya. At least ara ko yung tutupat nila. Hindi ko nga makama. Paduway, gidya may kapabatya ko noon na sino? Lalo ka masyada. Kung magano kuya na concern sila. Galing tubod sa akin. Siyam naman sa katapo sang pamilya ni Early Menchi Toke ang nalatnan sang virus upod sa iya. Wala siya maglaom nga malampuwasan niya initanan. Si mami kay nang nag-birthday to siya, ti kami tanan ara nga magulutod. Ti kami tanan tapos ako ara man ko sa to.
Kag isa lang kami kabalay. Amo to siya nga nalatnan to siya. Hindi kay diretso to siya sa ospital. Nang hindi kami pagbatunon kay tungod nga inang dapat i-kwan pa siya, i-swab pa siya. Karon nga madyutay na lamang ang yara sa quarantine kag isolation center sang Bacolod, mga volunteer kag staff naman sa mga vaccination center ang ginaserbihan sang mga daycare workers. Dahil pala yung dayawon, kamo pala may compliment ka mga ma'am, kanami sa inyo nga luto. Siyempre, ikaw nga, kabalo ka nga, ikaw mo nagluto. So, ayun lang, salamat. Kay na-appreciate ang imo baray, mga kapoy. May mga kapoy, matula man sir. Pero sa piyak sang hindi basta-basta nga pagsakripisyo kag pagrisgo, hindi man malipod nga nagalain ang buot sa mga daycare workers nga voluntaryo nga nagtrabaho sa mga quarantine centers. Suno kay Pasita Tero, pamuno sang Department of Social Services and Development, halos hindi man matulon ang mga pagbuyayaw kag bisan sa mga ginapreparahan nila sang pagkaon sa mga hotel kag government isolation facility sang magsugod ang pandemic. Isa po nga time na kita ginhimo ko na to ang balay as isa sa mga kitchen nung nga mag-cater sa mga wala kitchen. So amo na nga asta pag-peak ito no. That was mga month of July, August, September, October. Nung nga mo gito ang pagtaas sa mga cases natin. Kami na nagadulong sa mga facilities. So, kung ma-open ang facility pero wala pa prepared ang kitchen, kami na nagadulong. Galingon sila. Siyempre sir, wala sila kabalo kung anong effort din namon sa facility. Anong kabidlay, kagkakapoy namon. Tanan namon, ari nang tanan, galibot namon nga adlaw siyempre aga pa kami di. Lain mo sir sa boot namon sir, pero wala ka na memo kay amo gina ang tawo yan may hambal din sir bisan ano pa kamay. Bilang mga frontliners, makabig sila nga baganihan. Hindi lang sang ila pamilya, kundi pati man sang katapo sang Emergency Operations Center nga labi nga nagapasalamat sa bulig nga ila napalabot sa syudad. Sila sa mga barangay health workers, mga volunteer doctors kag nurses, ilabi na ang mga yadtong nagtaliwan bangod sang balatian nga epekto sang COVID-19 ang mga baganihan man. Dako nga bulig, of course, ang wala labot sa aton mga barangays, ang aton gid frontliners and more than 100 volunteers, mga doctors, nurses, ang aton mga vaccinators, encoders, nga on their own willingly nag-share gid sa ila expertise kag ila tiyempo nga magbulig sa aton. Samtang ang kadamaan nagareklamo sa pagpabukot sa balay, ining mga daycare workers adlaw-adlaw nga nagapreparar sang kalanon sa mga COVID patients. How you wish nga this will end, no? Kaya parang magbalik ka sa normal na mga pangabuhi na wala ka na ginadlukan. Pero wala pa gani mag-okay ang tanan, may araan naman nga nag-post danger naman na sa aton. So, banamon ti hasta sa noon ni gali. Ang ila ginapangabay nga kuntani, magsunod na lang ang tanan sa health protocol para magtawhay ng tanan kag makabalik na sa ila pagtudlo sa mga kabataan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.